uyata na sa matapos ng PDEA pinag-usay pa ni sila diri sa area no matapos ini ma-asik mo ining subject sa operation ginalatag na subong ining gamit sa PDEA para sa pag kanda karon sa inventory no. Na lagat-lagat naman ang mga barangay officials sa barangay poblasyon para sa identity no sining subject person nga nakuha sa otoridad diri sila nagdinumugay no nagdinumugay sa sining area kita mo damo sang ma-consider nato no na dumugan ining subject sang operation nga hingalanan ta sa dili madugay mga kamandera ara maning subject sang operation sining naging kasanga drug bypass operation sang ang katapo sa Philippine Drug Enforcement Agency. Bulubulayan man sila kaina sa pag-penetrate sa subject kaina pas ni isang aga man nga ginatsempuan until this afternoon no successfully nga ila ini na tigayon nga makuha ining subject person mga kabander. Standby lang kamo. Ano pangalan mo gani sir? Brian Stories. Brian Stories. Taga-ding ka? Taga-Redland sir. Poblasyon no. Di nyo balay dito? So, Sa sulod? atong mga Nandira o? ang payag no. Dugay ka na Way ko sir gaduso sir. Gano lang? Way ko gaduso to sir. Hindi man ako sir. Ano lang imo no obra? Ipakita man lang nila sa sir ang itsura ko sir sa sir. Sa Sila nga cellphone sir. way kagaduso ay gagamit ka wala? Gagamit. Sir sa sir. Gagamit. Nagliligal sa mga binulan sir. Hindi ka gakuha. Way ko sir nga sir nga gapasugo namin sir sa mga mayara sir. Sugo ka na? No. Hindi ka mo kakuha diri man sa likod-likod. Undiin sila sir, wala mo sir kabalo sir, hindi sila gawa sir. Kung suguon ka, ginapartihan ka. Wala man sir, ano man Pero sir. paano ka nakagamit? Ginatagalan ko nila sir. Bakal-bakal tapos tagaan ka lang. Pero sa report sang sa intel report, gabaligya ako no? Way sir. Tayo daw ko sa kwarta, hindi ganyan na ako sir. Kasi ng kwarta, Buti sino sir. gano'n ka kayo na pag Ay sir, manuguha ko sir, pakita mo lang nila ang ako ni Tsura sa Facebook. tapos, Tuntungan tayo sir eh. Brian, no, story. Oo. May asawa ka na? Way sir, Pili mo edad? 24 sir. Si Brian Istores, mga kamandera taga Poblasyon Redland diri sa President House amuning subject sa ginakasang drug bypass operation sa mga tapo sa Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA Capiz. Iya statement according sa iya ay siya nagaduso kundi nagagamit gid lamang kag ginakuha or kung sugo-sugoon siya ti ginapulupartihan man sang mga nagasugo sa iya nga wala niya naging disclose ang identity kung sino man ang mga nagasugo sa iya mga kamandera. So may ongoing ng pagmarka sa mga na-recover nga ebidensya sa mga operatiba sa PDEA mga kabandera. So balon ta ni karon kung ilang recover sa sining subject person nga si Brian Istores. Na dinumugay pa sila no sa mga agents ang PDEA kaina amo na nga nakuha ni siya may mga bulubagras nga nakuha siya sining itsura tuhod niya may bagras man pila ka parte sa sining lawas
gina inventory na subong ini mga na-recover nga mga items. Balaan ta ni karon no, kung pila gini ang nakuha sa sining subject person sa ginta nga drug by bust operation Brian Istores Single taga Poblacion Redland President Rojas. Lagat-lagaton tama no mga opisyal sa barangay Poblacion si Cap Ninette de la Cruz ko antas ang statement. So kami taga PDEA Philippine Drug Enforcement Agency ginaresto ka namon sa pagbaylar sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ikaw may karapatan na manahimik. Lahat ng sasabihin mo ay maaaring gamitin laban sa iyo sa husgado. Ikaw ay may karapatang kumuha ng sarili mong abogado. Kung wala kang sariling abogado, maaari kang provide ng gobyerno natin sa pamamagitan ng Public Attorney's Office. Naintindihan? Naintindihan? In okay. Rekisa no ining subject si Brian Istores mga kabandera. Gina rekisa karon kaglantaw na ko may mga makuha sini sa iya ang mga otoridad. May kwarta no nga na-recover, may coin purse kag so ari may na-recover nga in-recover no. Alam taon takon anong unod sining coin purse sin subject. May mga nakita kita nga tuman kadamo nga mga plastic sachets nga nagaunod sang ginapatihan illegal na droga mga kabandera. Damo sa mga plastic sachets na unod no mga kabandera madamo sang plastic sachets na unod. Si Cap Ninette de la Cruz no ari nag but sa area. Fake money sir no? Isa. Ari na. Initially, isa, duha, tatlo, apat. Apat ka medyo dulod-lag ko nga plastic sachets. 1, 2, 3, 4. Apat ka medium plastic sachets kag apat pagid ka gamay no. Kag may isa pagid nga amo ning kainang ginapayag nakuha sa bakal no sa subject person nga si Brian Istores. Muna ang cash nga gingamit isa diri ang genuine kag the rest budol money no gingamit sa mga otoridad. Kina-markingan subong ang na-recover nga mga shabu sa sining coin purse or purse no. Imo na Hindi na ako sir. Hindi na sa pagbawas sir, wala mo ako sinasa. Pero gulpim lang ako gindumog. Pero ining purse imo na Hindi man ako sir, wala mo ako nagagamit, pero sino pa makatod? Nang pouch. pero ara sa imo bulsa kay no. Gani ara na gani ay nakapa na ako sir, wala na ako migo sir. Pero hindi niya imo. Hindi na ako sir. Si Brian gina-deny niya man. According sa hindi niya ang na-recover sa iya sining position pero kay no nakita ta sa footage pag-abot agid no nga ara na nakasulod sa iya bulsa ining amuning purse sa purse nga na nakasulod ining kwarta
kag mga plastic sachets nga nagaunod sang ginapatihan illegal nga droga mga kabandera. So ongoing ang pag-mark sang mga ebidensya sang pusher buyer ng miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency. Labuton na karon si Cap de la Cruz. Manguton tabi anong background sining subject nga nadakpan sa mga otoridad, no? Mga kabandera, standby lang kamo diri sa aton sining pagpangalagad. Ang bali James Daynolo Villaraiso nan kay wala ka gapang hatag no mga yo ka kapamati pideya di basi gusto mo madakpan. So i-check tani karon dugay-dugay. Kadton ta si Cap de la Cruz, no? Mangkuton ta nung background sining subject. Cap, oh, sa Radyo Bandera, Cap anong background sining subject? Si Brian Istores. Bali ara sa watch sa drug watch Sa barangay. sa barangay. So way man sa ka tigay sa pag surrender agway pa man sa ka agi dakop sa sige nga monitor sa nga nagatulak gyapon. Pwedeng sa Cap gagamit lang sa ano siya gaduso. Inyo monitoring ano? Ang hambal nila ang gamit kung runner man. Libligya gid. Oh. Na monitor sa barangay kung di nila source. Bali mga kapitbahay man nila, mga kasilingan man sa sininga sityo, naghatag info sa barangay kung sa PNP. So mga pumuloy mismo ga-report sa activities. Sa barangay hotline kung sa hotline sa PNP. Ano ka lapad sini operation? Diri man na sa kwan? Diri man sa barangay poblasyon. Galabot sa ibang nga barangay. Hindi lang ko ka-monitor gid kay damo pa kami na monitor. Diri sa poblasyon, Cap, kamusta ang status ang proliferation sang illegal drugs? Sa Subong yan, hindi ko ka-deklarar gid nga drug screening area ko kay Yan, damo yan. pa. Oo. Pero ini tanan well reported Reported na sa PNP kag PDEA. Oo. Basi may banda gamit para gaduso anong mensahe ni Kapitan De La Cruz? Sa ako lang ginapaulit-ulit ko na ginahambal kung pwede lang magbago na sila para malikawan taman na ang mga ginabuhat pala nilang hindi mayo labi na gid ang kabataan na biktima sa sining mga kuan nila baligyan na isang droga. Aside sa gagwa yang name sa illegal drugs ni Brian Torres, may iban pa rin siyang mga involvement diri sa barangay. Way man diri man lang na sila gala-gala. Libot-libot. Mga trouble labi wala man. Laway naman sa po. Sige, thank you Kap. Okay. Si Kap Jeffrey De La Cruz sang Barangay Poblasyon, President Rojas. So ang ngalan sini ni Brian ara sa watch list sang barangay PNP kag PDEA. That's why nga ni siya ang subject sa operation, no? But butang nga iya ini nga gina-deny ang iya sini nga aktibidad according siya gamit-gamit lang siya kag ginasugo-sugo, no? Kag wala naga baligya. By the way, no, i-subject man ini sa drug test ang subject person. Yes, okay.
Sa mga late tuners, late viewers, diri ini sa Poblacion Redland, President Rojas. Ining subject person. Nadakpan na diri ining subject na si Brian Istores. Kap? Diba, ito kayo nanay, Kap? Hindi, hindi ako kayo, tita, bala. Tita? Ayun, oh. Jex List. Ang may lang hindi mo kilala. Kaya kung kilala mo, basi madalasa ka pa. Oh, Elizar Chua, no? Alang-alang sinihagit kita dire. Kung wala ka may mo, ipos ka na lang. Oh. O ang amo ginaiyakin ng lan magpatigayon sa pag mga agents ng PIDEA mostly na no nag-conduct na sila sang covert operation para matigayon nga matakpan ang mga subject. Di ba na pwede nga kadto sila sa lugar kakuan gid sila no ang unahon gid nila ang pagkopyor abi duwa na nga daan ka team usually ang gauna ang grupo sa pusher buyer no and ang pangadua mo ng backup which is ang mga naka-uniforme na. O si bisan ikaw ay kakakilala nga ti agent dili sa PIDEA example kung nagaduso ka gid man way ka block ang katransaksyon mo agent na sa PIDEA kibot ka na lang pusasan ka dakpon ka so amo na ang purpose ina ang amo na ang postura sa iban nga mga agents sa Philippine Drug Enforcement Agency. Hambali Jesse Delphine Diaz, mga small time na nadali nila, mga big time na gaduso ang nadakop dapat dakpon. Basi kilala mo Jesse, may kilala ka isugid sa motoridad. O, hindi magkumod-kumoda, isugid basi may idea ka, i-try namon karon pa konta ka sa PIDEA basi damo ka sa nabalaan na makabulig sa war on drugs dako gina nga bagay. Okay, ang imong ginambal mga big time. So basi may idea ka kung sino yung mga big time, i-report mo, no? Hindi pag tago-tago ang impormasyon. Ma-try karong contact sa imong PIDEA. Okay, so natapos na sa pag-mark ang na-recover nga mga items, mga kabandera kag ibutang nang sa
inventory receipt para after sini permahan kag dalo na sa President Ross Police Station yung subject si Brian Miguel Istores, taga Poblacion Redland, President Rojas. Diri man ni no sa Redland ang ini nga area kung sa diingin ka sa ang operation mga kabandera. Ini na ang kulang kong tingog, iti kon i-full blast ko ni karon mabulabog di mga tao di. Wala nga naman nga gamay lang ta pero ang tingog ta dako. That's why ginanubuan ta intentionally para nga hindi ta di maka tigayon sa pagbulabog man.